nga napatay dira sa Barangay Pahanocoy, daw nagbatyag sang depresyon atong positive patient. Di daw may ara kita mental health care program nga ginahimo mo kung paanong approach kung mabuligan sila. And because of these incidents, nano ang mga measure nga ginahimo karon sa city sa isolation facilities, pwede gali mo maidiya gidyang iban nga makagwa dira o kung makapalagyo kay may reported man sa bata isolation facilities nga may nagpalagyo. Online sa hotline. Joining us this morning, the Resaxo hotline is Councilor Renecito Novero, ang committee chair, nag-auyat sa quarantine centers diri sa Bacolod City. Councilor, how are you? Good morning. Good morning, Exionard, sa inyo Bilog Management and staff, sa aton mga palangga, kag maupon direct palabati, may aga sa inyo tanan. Salamat kisa time. Number one, sir, daw hindi mayong balita kay ti daw may ara gali ga idea makagwa sa isolation facility worst kay COVID-19 patient positive. And hindi lang isa, lo kundi daw may ara pa dito sa area sa Barangay Bata. Nakalabot na ni sa imong information kag lanong mga measures nga ginahimo ta sa mong sir. Yeah, that is confirmed. Una-un ko lang di anay sa Barangay Bata, Action Art, no? Yes, sir. Ang sa Barangay Bata, ang nakagwa to hindi to sa patient, kundi watcher. Kaya ang patient, bago lang na operahan dala may medical situation. Okay. Na hindi niya kaya nga mag-isa lang. So, ginpabutangan gid siya sang iya miyembro sa panimalay man nga manugbantay. Galing it is a rule nga kung magbantay ang tao o if he is a watcher of a patient, makinirman na sa during the quarantine period. Okay. O galing ang itong watcher, siguro bot mo nung nagabot sa panguna-una niya. Then we check it to the mayor, being ang atong former city administrator Emang, Dr. Sorongon, kami sa mga pulis, Vice Mayor MC. Yes, sir. Ay, nautod ang iya sining linya, Councilor. Balikan ta siya. Alas 8:57 na. Nautod ang linya ni Councilor Novero. Balikan ta siya kung ano ni ang mga measures nga dapat himuon. Sini kay suspended man gani ang pag-home quarantine mo. Amo man ang latest ang ibalayag ni Executive Director Emang. Karon ban ba si available man ang linya na kay gusto ko makakuha man iya reaksyon diho sa hambal ni Atty. Refrando Diaz ti nga masabat mo ko iya sa taong nga nagambal nga kuan ba lang na siya volunteer o landawon tanabi ko na ano man ang risbak, ano man ang palayag din ni former city administrator Imang. Balikan ta si Councilor Novero na utod ang linya niya. Sir, sorry gid na utod ang linya ta. You were saying kay ina Councilor? Yeah, I was saying na ining watcher nga nagwa sa bata facility, na-retrieve niya siya. Okay. Gilayon, no? Kag napabalik na siya. Kag pagbalik niya, gin-swab man sa dayon. Okay. Oo, ang sa dito ya sa middle, amo to ang masubo nga sitwasyon kay atong pasyente, hindi ko lang pagyambal ang ngalan niya. Although, Yes, sir. Yes, sir. Of course, ara naman na sa kuan siguro, media lanes. Pero ang report nga na bato namon, somehow he was suffering from serious depression. Kag ginaobserbahan siya nga hipos gid bala, wala sa nagasugilanon. Okay. Ang aton mga personnel assisting him were trying to converse with him para lang siguro maka-let out siya kung anong mga pent-up emotions niya, problema niya. But he refused to communicate. Pati ang iyang fellow patients sa lugar. Also, observe nga daw medyo unique niyang behavior. And they tried also to converse and communicate with him, pero he would refuse to talk back. Until siguro he saw an opportunity nga makagwa. Ito wala na tada police assistance, actually action art. Yes, sir.
Unlike sa una nga may arat at police assistance 24/7. So nakapangita sa ideya nga makagwa, but immediately when it was discovered, ginpabalo dayon ang chat group sang aton EOC, ipabalo si Colonel Yada, kagintawgan ni Colonel Yada si Major Puerto Blanca, Station 8. Okay. And then they began to search for him. Nag-connect man dayon sa iyang utod nga babae sa kang airport. Gintinguhaan man nga mga pangitaan kung di na posible nga katuan, pati ang ilang utod ba na, paryente sa bago. Wala man sa magkadto. Okay. Until nga na-discover muna napatay siya. We don't know yet the cause of death, so it is still under investigation. But because of this incident, nano ang mga measures nga gin-decide sang taga EOC sumong councilor? Now, first si Mayor nag-request sa kay Colonel Martir na kung mahimo, mapabutangan lewat naton police assistance 24/7, and Colonel Martir kagabi made a commitment that he would do that. Okay. Gin-emphasize man to ni anamo ni ni Dr. Sorongon nga i-review ang aton dira nga procedure of admitting and submitting. In other words, ang naga-submit nga sa DRMO mga data nga ginakuha kag ang naga-pa-admit mga pasyente ni sila mo. Ini nga aton na facility serving as technically hospitals nato ni mga mild and less severe nga mga COVID-19 cases. So isa sa mga problema sa top action art, actually, na may mga mismatch sa mga data bilang naging panghatag niya. So, kabalo ka kung hindi mo kilala ang tao kung magpalapit sa imo, and when you interview him, your only way of knowing and basis of authenticating ang information siya mismo eh. So, kumo ang lugar, ang facility is lugar nga dapat ang tao nga ginadala dira makaintindi, makahangop, kag makatuo nga gindala sa para mag-ayo, so that it therefore should serve as a friendly place. Ikaw mismo nga ara ka dala nauna ka nga hindi sila yabala magpaminsar sang lain-lain, kundi mag-cooperate sila kay para sa kayuhan nila nga gindala sila mo. Correct. Diba? So it would be abnormal na manguna-una ka lain. Okay, wala man na agakatabo. Normally ang mga panda cooperative mo because everybody wants to be healed, everybody wants to recover, so everybody is perceived to be cooperative sa aton procedure, but there will always be quirk of nature, mga ginatawag naton exception to the general rule. So we will be getting better from where we were. Iputangan naton sang mas stricto kag mas solido nga sahi sang proseso in admitting and maintaining our patients in our facilities. Yes. Kag may ara kita nga mga personnel nga mag-asikaso sa mga patient nga daw makitaan nga may ara lain nga actuation na pakita or may ara abi possible depression, may ara nakita na personnel nga makater iya kun mag-support sa ilada. In fact, ini nakaso mismo ang aton dira personnel, ang aton DW, ang aton nurse, when they saw nga daw amo na ang iyang behavior, they went out of their way nga mag-communicate siya. Magsugilanon. Galing siya mismo, according to the report we received last night. He really refused to cooperate. Okay. Kung ano ang paminsaro niya, hindi mo na mabasa, hindi mo na mapakot. Kay kabudlay, kay kaysa may bantay, ang bantay, kinabantayan man mo. Gani man. Amo na bala. At least, kung sumo may pulis, kung makita na sa patient at the same time. Yes, sir. Hello? Yes, sir. Hello? Natabo sa bata, ginpamangkot naman ni Mayor, ni ni Dr. Chris, how it happened. Feeling na it happened in a way nga kadamo nagsululod. Pati mang salakyan. Kay close na pirmi ang gate mo. Kung may magsululod, mga salakyan, mga tao, naturalmente, i-open mo kay paano sila kasulod. And maybe because kadamo sang nagsululod, kadamo sang turnover or whatever, he saw the opportunity
to escape. Aha. Tumayo lang, kaya siya mismo nag-volunteer nga magbalik. Okay. Ah. Aha. Tigin dito sa Ilabalay, kagang yang mother na nawag, nga to sa. So, kuha naman to siya, kagin pabalik naman da. I see. So at least ini nga mga incident hopefully hindi na masulit in the coming days. Hopefully we'll do our best. We'll best. It will never be perfect anyway. But we will try to be better than we were always. Yes, sir. Pero klarohon ko lang, ang pagbantay ni sa pulis 24/7, that includes ni sa mga quarantine centers. Ang ginabutangan ni sa mga na-quarantine, mga quarantine? Oo, nag-commit na si Colonel Marti because we have 11 active facilities subong. So, nag-commit si Colonel Marti kagabi kay Mayor Ping sa Amon nga paputangan niya pulis 24/7. I see. Ang 11 ka quarantine facilities. Aha. So that ko na makot ko mga pila ka shift na siling ni NDIM ang mga 3 na ka shift siguro kada gabi. 3 ka pulis. Kaya ginabantayan ginasla sa una last year. Galing pang withdraw to sila sang region, sang ilang regional command. Kaya daw may training ato or ano pa to nga mga purposes nila. So, 3 lang ang nabilin. I see. Muna gali. Now, anyway, may grab ko lang yung opportunity to update, Councilor. Kumusta to yung mga 1,000 itong mga teachers nga way pamabakunahan? Na-resolve na to? Yeah, we met with them last week on a day, via Zoom meeting with Ma'am Gladys Sales, Dr. Fernan, Dr. Annabel Montinola. We talked to them. We advised them. And then we heard their questions kung ano mga issues nga ginraise nila kag nasabat man tutanan. Kag daw na-encourage ko sila. I hope nga tanan. Okay. Hindi magitanan, majority. So I hope, I wish nga tanan-tanan sila would affirmatively respond to our quest nga magpabakuna sila tanan-tanan. We explain nga, first of all, it is for their good. Secondly, it is for the good of their family. And then, gin-emphasize namon that we are trying our best nga magbalik sa aton normal na gidbala na paginawi, and that will include face-to-face classroom instruction. But one of the basic requirements ng classroom face-to-face instruction is ang teacher kinanglan bakunado. Correct. Kag ang mga estudyante dapat ideally also bakunado man. Okay. Anyway, thank you gid sa tempo nga ginatag karon nga aga, Councilor. Keep safe kag good morning sa imo. Good morning, and my prayer again is may God continue to protect us against COVID-19. Thank you. Councilor Renecito Novero, so ang latest update, babalik na ang 24/7 nga duties ang kapulisan sa tanan nga mga ginagamit as isolation and quarantine facilities 11 dis Bacolod. Tingnan may magabantay na nga pulis. Kaya naguro ti dapat obserbahan gini, no?